balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Lunes. Yari kita sa ika-26 nga petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon amon sa kanginan. No? Do hindi pagid mayo nga aton sining puwak daw ga sagrak kag daw ka sakit. Ate, okay lang Sa tiyempo, guro nga daw, mainit siya, mabugnaw siya, kag tuman gid kabugnaw kon kagahon, no? Sige, magainop na kita mga kaaksyon namon sa kanginan, tubtob kita sa takna launay media sa pagdulong sa mga balita, gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, no? Dalon ta mga balita karon dugay-dugay sa liadahon ta mga balita gikan diri sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon ginakamusta ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa siyudad sang Bacolod mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa oriental side, kamusta kamo iya dira mga kaaksyon amon sa kanginan. Well, ang ato sining probinsya daw alerto bangod sa sining pagrubaha-baha sa pinaka mga areas sa Southern Negros mga kaaksyon, no? Ilabi na sa banwa sang Kawayan, may duwa ka mga lugar dito nga ginabantayan mga kaaksyon bangod sang pagtaas ang tubig baha, no? Sa pinaka mga areas since pa kagabi tub-tub sining mga inoras. Aton hibaluon karon dugay-dugay gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sang probinsya. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa isla sang Guimaras, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique,
kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto mga kaaksyon. Magainop daray kita, tubtob kita sa takna launa imedya sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. May 90 días kita nga nabilin before pa man mag Christmas Day kag 97 days before pa man magtakop ang 2022 nga tuig mga kaaksyon. Ay puwerte no. Nami lang daw kadasig lang daw kadasig lang sa mga inadlaw ta. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sige, samtang timo-timo ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta, nagkapanyaga ng iban sini galuto pa, kag dugay-dugay pa, matimo-timo, no? Anong mga balita sa sining adlaw mga kaaksyon, karon dugay-dugay check ta si ang ato sining Provincial Disaster Management Team kung kamusta ang monitoring nila kag report gikan sa southern part mga kaaksyon kay nato sa report sang PDMP man sa ngagang ginakolek pa nilang data gikan sa mga lugar nga ginbaha mga kaaksyon, no? Pero subong sining nga udto ginasigawom ta ang si Zipard Kailian may report na ni Guro. Pagkaroon tani dugay-dugay lang mga kaaksyon diri sa aton sining nga pangalaga. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton nga palatuntunan pagid mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar, familyaran balik na bilang Vice Mayor matapos nagserbe nga acting mayor. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, may diferensya sa panguna-unahon na kastiguhan matapos ginkarnap ang isa ka salakyan kagabi sa barangay Tangod. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon na John Diaz o plan signal ginactivate sang Nukpo bilang kabahin sang preventive measure sa paglaslas ni Bagyo Carding. Apat ka mga sospek nga nagpatay sa isa ka kafgo sa banwa sang Moises Padilla na kilala na biktima madugay na gidman nga ginatarget sang mga sospek. Ano ning mga sospek niya? Mga ano ni sila nga mga miyembro? Miyembro ni sang lisi-lisi kon miyembro sang NPA, no? Ining mga suspect, mga kaaksyon nagtera sa kafgo nga perti man, no? Daw binantayan ng sa ginlutang, no? Biyahe sang sakayan pandagat padulong sa Manila nagbalik na. Iga-report karon ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol. Sa special assignments naman mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Artayopon padayon nga paghalong sang publiko ginapanugyan sang Office of the Civil Defense angot sa maulanon nga tiyempo. Do kamayo naman gani sang tiyempo ambot dira sa inyo nga mga lugar kon maayos-ayos naman ang tiyempo kay diri sa Bacolod daw nagatika naman si Haring Adlaw mga kaaksyon, no? Samtang sa balita naman kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, 33 anyos nga lalaki na lumos sang magtabok sa Subaho, patay ang biktima. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, 3 ka mga persona na dakpan sang kapulisan bangod sang illegal gambling sa siyudad sang San Carlos.
Sa balita naman sa reaksyon na vidya pasible sa tricycle driver, arestado sa isang drug bypass operation sa Banwa sang Isabela. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Bagyo Carding ginapabot nga magagwa na sa par karon sa gabi. Madamo nga domestic flights kanselado subong adlaw bangod sa malain nga tiyempo. Presidente Marcos nagpatigayon sang aerial inspection sa mga nahalitan sa paglaslas sang Bagyo Carding. Trabaho sa Senado suspendido subong adlaw bangod sa Bagyo Carding mga kaaksyon. Kaga 4.2 million pesos nga smuggled nga sigarilyo na konfiska sa Basilan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay. Matamaton talang ni kay mahinang kalaban eh. O sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos ninyo like kag share, padalang mensahe basta jutay lang para makomoda tanan ninyo nga mga mensahe. I-like lang kag i-share, ang hindi mag-likes kag hindi mag-share piho laban sa Earth, no? O sige, sa mga kaaksyon ta, pag-relax ka mo anay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dugay-dugay, katuantang mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon na reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati sa sininga udto. May lang pamati sa kay Rochelle Folinso Susana, John Resisyon, Novi Magapan, Jocelyn Christine Minias Villalobos, no? Georgia Gargasiran, Ana Sinoro, Jinky de Alagdon, may lang monitor. Robert Ledesma Garrido, Manjo Arnijo, Jonalda Bawaan, Alcon Gonzales, Migs, kay Vanille Vinco Tamayo, Shirley Shame Santa Iglesia, kay Jonalyn Ninyaldi Crepito, Ros Tiago, Traigo, no? Traigo ni sa Ros Traigo, Oscar Siles, Jocelyn Dantiva Flor, Nolfo Dormintes, Christopher Contapay, Georgia Gargasiranara naman Ayos, sige, sa piyak naman nga bahin, may lang pagpamati kay Emily Hendrala, Lilian Tadina Claridad, Jocelyn Acivita Olak, may lang pagpamati, no? And may lang monitor sa kay dari lang Lunisail Banbuena, Rochelle Bangilesta, kag Alma Lunggakit, Pontevedra, Rabutaso, no? Arnel Pinyoso, may lang pamati Arnel. Imbong Jocampo, salamat gid, no? Okay. Aldrin Banjola de la Cruz, tamiyaw lang si Natalia de la Cruz kag Nathaniel de la Cruz, no? Kag ang asawa ko nga si Dinah Jane de la Cruz. Ayos. Si Manjo Arnijo ga monitor sa Hisosa Heights, Stefania nga nagapamati. Tamiyaw lang si Dinah Villanueva, no? Okay, sa kay Shirley Shim Santa Iglesia, may lang pagpamati sa Isabella Cam Clark, no? Isabella Cam Clark. Okay. Aldrin de la Cruz, Barangay San Isidro, Banwasang Pontevedra.
Ano na action, Alvin? Dasig di? Kay tirahon ta na dugay-dugay? Oo, dasig di? Ha? Ate, oray ka na? Sige. Ayos. Paunta ka? Oo. Ayos. Sige, bye. Okay, may lang nga pamati. Ang ibang tag-isa lang bla o kung duwa ka mga ngalan tamiyaw tanay, hindi lang pagtapata kay Portigalawig, no? Lalaine Grace Ibarra, salamat kid Lalaine. Novi Magapan. Sinong birthday ni? Novi, sinong mga birthday ni? Way mo butang. Sige. Georgia Gargasiran, nagtahaw ng ulan, halong mga ka-aksyon. Gani man na. Si Christopher Kuntapay, monitor sa Anchorville Subdivision, Barangay Punta Taytay. Pamilya Kuntapay. Lunisail Banbuena, salamat gida. Nag-monitor sa sidewalk Gatoslao. Good noon lang kuno kay Bisia. Edith Calvis, sa Barangay 35. Stan Maninoy, Buding Victoriano, no? Salamat gid. Style Antonio Kadayday, mayo lang nga pagpamati, no? Okay, sige. Karon naman ang iba na, may nang kalaban. Dali gid lang, standby, mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas ay kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid. Las 12, 3 sa nga oras. Philippine Standard Time, 12:03, mga kaaksyon. Sige, sa mga lichoners, may lang pagpamati, no? Okay, sige, daligid lang aksyon. Alvin Graba, standby. Kuhaon ta ng balita mo, dugay-dugay, sa bahin sang patrol. Ini may kang tanan sa baha-baha to. May interview sa kay Mayor John Rita Buara. Wala gid lamang madugay mga kaaksyon, no? Live extension coffee mix. Sang Kawayan kay daw mo amuning lugar nga may mga pila ka mga barangay nga ginbaha kag still monitoring sila, still on monitoring ang sitwasyon didto, no? Kay bisan paano ga tupa pangulan sa mga nabukid nga portion sang among lugar kag kakipan ining advisory sang Philippine Coast Guard nga balik na sa biyahe ang mga sakayan pandagat padulong sa Metro Manila. Mariakagan sang balita na Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Rex gin-konfirmar ni Kawayan Mayor John Ray Tabuhara nga balik na ang nakabalik na sa ilatag sa mga puluyan ining mga apektadong pamilya nga nabahaan kahapon nga adlaw, partikular dito sa area sang Sitio Tamburong, Barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan. Actually sunod diri kay Mayor Tabuhara Aksyon Rex nga duhagi diya ka mga lugar ang na ginbaan kahapon nga adlaw. Ina ang Barangay Kaliling kag ang Barangay Inayawan sa Banwasang Kawayan, pero may nagpaha man sa area sa Barangay Poblasyon sa Banwasang Kawayan, pero ang mga pumuluyo dito wala man nag-evacuate, no, kundi nagtinergit lamang sa ila sining puluyan matapos nga nag-subside galayon ang tubig nga baha. Ang kahapon nga adlaw lang ugali kay ti como manubo nga lugar ang porsyon sa Sitio Tamburong sa Barangay Kaliling ginpakamaayo sang punong barangay dito sa Barangay Kaliling base man sa mando ni Mayor John Ray Tabuhara nga tiner o kung ipahalinon for the meantime para hindi man mapagtuhan sini nga baha. Kag hindi sila Aksyon Rex ang nagtiner sa Barangay Hall mismo, no, sang Barangay Tiding
Kaliling kag gilayon nga nagpadalaman sang bulig ang alkalde suno sa iya nga gintagaan man sang pagkaon kag iban nga mga relief goods kag plano pa man sining makahatag pa gilayon sandugang pa aksyon na Rex kag kung makapasa naman sila sang ila sining mga reports sa PSWDO no diri sa probinsya kag iban pa. May mga pila ka may mga barangay pang nasulob sang tubig baha? Yes sir, actually sa pahayag diri ni Tabuara ang barangay Poblasyon, ang barangay Kaliling, Kawayan, barangay Inayawan, may porsyon sa nga barangay Linawon nga medyo menanubuan aksyon na Rex kag ang isa pa diri aksyon na Rex ang Tuyom no Bali 5 ka barangay. 5 ka barangay and suro sa iya pero ang nakuha or rather nagtiner o nag-evacuate ang barangay Kalilingid lamang kay imong pinaka natamaan bala action Rex 15 ka pamilya sa may 32 ka mga individual ang nagtiner dito sa barangay hall. Ari action na Rex ang pilang evacuate subong nga subnaw? Sa karon nakapauli na tanan action Rex kay way naman. Way na sunod diri kay Timining nag-subside ng tubig to? Yes sir, sakto na action Rex nag-subside na ang tubig dito sa lugar partikular ang sitio Tamburong kay Tamburong na action Rex nakakadto man kita sa nga lugar mong. Ano damo Tamburong? Ay hindi. Ang inang lugar sa tupad lang gid ang balay ni sa barangay Kapitan lipat ko barangay Kapitan to nila mo pero nadubuan ang lugar action Rex kay inabalang mag signal number 1 lang ganiyo mabaskog lang ulan taga hawak na kisa taga paa ang tubig yati ang iban pa nga medyo nadubuan pati obligado gid mag-evacuate para hindi maapektuhan. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Mayor John Ray Tabuhara. Review update na dito ko alin mismo, ako mismo, nagkatto ko sa barangay Kaliling, at barangay Inayawan, 15 kong status. Kahapon, tungod kasi ang ulan na lisang aga sa mag-gabi, so happen man nga nag-high tide, muto nga nagbaha amo ni nga mga lugar. Pero ang Kaliling kag Inayawan, especially ining Kaliling, so Tamburong, once nga may mag-ulan piti, kumbaga given na nga gabaha na sila, itakan tubig. Kahapon, may mga nagkatuloy nga pamilya, exact nga number of families, kag 32 individual. No? Amo na siya ang nagkakalit na kanto sa evacuation center sang barangay, pero pala uli, kagina sang aga, kagahon, so wala man sila nag-dinner, datig lang man nag-subside ang tubig. No? Sa kabilugan, sir, pila ka mga barangay ang apektado kahapon nga daw sa baha? Ang apektado gid mo nga daw may mga things na naging bantayan gid namon duwa ang Kaliling kag Inayawan. Iban na super manageable lang man. So na Rex ang kabahin gid bang sang payag diri ni Mayor John Ray Tabuhara. Sa dugang paginato. May bansa anong damage man, anong reported damage kag may na apektuhan ng mga tao? Wala man aksyon na Rex man apektuhan ng mga tao pero ginahulat siya pa ang report nagikan kay punong barangay Josel Popioko sang barangay Kaliling kung bala i-report na o kanihatag na sa iya kung may mga naapektuhan dito ng mga pananom kag iban pa aksyon na Rex. Sa dugang paginaton nga balita, nakapagpakikangot man kita. Salamat kay Coast Guard Commander, kay Joe Luis Mercurio. Action na Rex finally, no? Takna nga alas 8 kay nasang aga, ginabalik na ang biyahe padulong dito sa Batangas kag Manila matapos nga ginlift ini nga travel advisory o kung matapos nga gin-suspend rather ni Mercurio ang biyahe kahapon nga adlaw mga takna alas 5 padulong dito sa Batangas kag Manila bangod man sa malain nga panahon kag bagyo especially Batangas kag Manila Action Rex. Now suno sa iya kay na nakalakat naman ang nakabiyahe naman ang to go padulong man sa area
sang Manila Action Rex. Ginapasalamatan man sini ang mga katapos ang Philippine Coast Guard o mga miyembro matapos nga naging alerto sa lakat sang panahon, especially kagabi, although bisan sa iya bisan wala kita sang storm signal diri sa Negros kag Bacolod, still naging alerto nangin mabinantayon ang mga katapos ang Philippine Coast Guard. May panugyan lang o galing si dali lang kay nautod si Action Alvin Graba sa patrol, no? Reporting nga nagtikab ng baba ni Mercurio, ang chief sang Philippine Coast Guard diri sa siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ay sana kabayo nga indikasyon Action Alvin, at least napatikab mong baba niya. Kag ti amo man lang nang ginahulat sa ngalos kalabanan mo liog tanay sang imong kumda, Action Alvin. Action Rex, no? Kung na kami Action Rex, nagpahayag naman siya, no? Kung mga rason, no? Kung kaisa nga abi hindi siya makapa-interview kay wala gali ga reflect ang pangalan sa mga-interview. Oraw ginakadtuan na gid sa gani sa opisina ya. Gani man Action Rex, but anyway, pasiguro yaman ngayon kaso gid man may mga queries kita, at least pwede man na siya kadtuan gali personal. Tigalan kay hindi magpasulod. Yes. Kadtuan personal, mahulat man yang ma-interview sa iya sagwa, galing ti subong daw okay naman siguro sa iya. Action Rex, no? Salamat gid. At least ginpalabot naman ang aton mga concern sa iya nga kung kaysa mabudlay ka i-reach. At least nagpaathag man siya, pero siring ko sa iya kagina ang media mangin amigo nimo kag makahatag gid sang mga impormasyon. Nga kinakinahanglan of course ang Philippine Coast Guard nga mapaathag, mapalabutas pumuluyo tinutuyo abi sang Philippine Coast Guard para man kahit paano kung may ara importante nga mga impormasyon mapaathag kag mapalapnag tagayapo gilayon sa kahanginan. Ari Action Rex ang iya sini ka confirmation nadakip na diri panugyan sa mga magagmay nga mga mananagat. As of 8 a.m. today, Pag-asa issued the lifting of public storm signal in southern Luzon, but still the effect of the adverse weather condition is as an alert. So with that, we lifted the travel suspension as of 8 a.m. today of all vessels from northern Negros going to Manila and Batangas and other areas. Sa mga kauturan ng mga garaylayan nilang source of livelihood and source of living sa atong kadagatan. So, subong ang Baguio ang sa area of responsibility sa nasyon sa Pilipinas. Muna ang laing gapon ng Chipo. So, kita tanan na panundom namon kamo kag kami kadto kami sa inyong respective na lugar para kamo panundomon nga hindi anay magrisgo biyahe ang magagmay nga sa kayan it's because delikado. So with that, pinapanundom naman kamo ang inyong pwede natin ipagpaiway ang pagkanto sa dagat kung ano ang sitwasyon para sa inyong seguridad. Action Rex ang kabayan nid lamang sang pahayag diri ni Commander Mercurio. Balita nagikan sa patrol kinadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Report sa patrol in Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkamat. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you,
Salamat ginaksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Live Extension. Aksyon na Alvin Graba sa Patrol. Ulay yunontang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga balik na ini bilang Vice Mayor. Matapos nga nagserbia nga acting mayor ini mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex, wala na sang extension ang pagpungko ni Vice Mayor Elcid Familiaran na bilang acting mayor kasunod nga kahapon nga adlaw September 25, 2022. Amo to siyang katapusan nga adlaw nga nagpungko siya bilang acting mayor kasunod nga dira lang gid kutob ang memorandum nga ginpapanaog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Action Rex, ginpahayag sang Vice Alcalde nga bangod sini magabalik man bilang konsehal sang syudad si Councilor Jude Tadeo Saison nga nagserbe bilang acting Vice Mayor sang syudad sa Bacolod. Action Rex, ginpahayag diri ni Familiaran nga wala pa gid siya sang information kung wala nakaabot diri sa may syudad si Mayor Albi Benitez. Action Rex, since nga nakapaulit naman si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos ang ila sining official trip dito sa may Estados Unidos. Action Rex, no? Pero ginpahayag din ni Familiaran nga may lang sang changes sa schedule sang session subong semana nga supposed to be every Wednesday ginapatigayon ang regular session pero ginpaisol sang mga konsehal sa Biyernes nga adlaw September 30, 2022. Action Rex, no? So muna siya ang development sa bahin sang sangguniang panglungsod. Pamatayan naton si Vice Mayor Elcid Familiaran. Nakabalik na si Mayor Albi Vice or ano subong or extended ang imo ni pagka-acting Mayor Vice? Siya na. Ang memo ko until yesterday. Okay. Pero may info ka Vice nga ari naman dito siya dito sa Bacolod. I get ko idea. Okay. Bali tub kahapon lang siya gali. Kahapon lang kuya. Oo. Tapos si Councilor Saison back as councilor. Correct. Oo. And then this coming Wednesday, ikaw na ma-preside, Vice? Yes. Ang session naman di-postpone sa 30. Okay. Next na batian ang confirmation ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Mayang pod ka man to sa interview mo siya? Nga yes kag no? Duta maran saya magambal no? Doon na subuan ko kay Vice Mayor Elcid Familiaran na nag-acting mayor siya. Yes or no lang sabat niya? Ay, gid namin nga mga opisyal paliwatan na. O sige. Some action Rex so far wala gid sang kay damo nagaulat sang ning ginapaabot bilang suspension sa klase sa Bacolod pero wala gid sang any official information gid communication na lindri sa Bacolod PIO kad sa City Mayor's Office. But silingon ti as usual sa gihapon ang face-to-face classes diri sa may syudad sa Bacolod. Sige lang sa gihapon yang monitoring sang Bacolod CDRRMO
kag regarding sining tropical cyclone ko na Bagyo Action Rex. So far, wala man sa mga reported no, nga may manggid pang evacuate sa bahin sang Bacolod City. Balita di kan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Salamat kid Aksyon na Dale Salazar sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta dire kita nayo para sa sigurado kay ang problema ni kung isang blood sugar level, no? Problema mo bala ang mataas mo nga blood sugar level, Magditex 500 capsule na kita mayang palay. Iluwantang balita ni Aksyon Artayopon padayon nga paghalong sang publiko ginaparugyan sang Office of the Civil Defense angot sa maulanon nga tiyempo. Yan ang kaudan sang nga balita ni Aksyon Artayopon. Aksyon Art. Nagduwa naman ang bagyo pero ang pagulan-ulan dala sa kabagat Aksyon Rex sa Moran ginagabalakan gyapon sa Office of the Civil Defense. Sa diin na may mga area sa gyapon na nag-inform sila early this morning na mayara gyapon sa pagtupa sa ulan. Amo na rason na sunaya sa memorandum circular ginpapanaog ni OCD Regional Director Roberto Nunez karon nga aga iya ginapalerton tanan nga local DR rimo nga mag-inogid sa ila maidid nga monitoring no kag pag-check sa ila mga area of responsibility bagod wala nagapatimaan nga bisan magbiya ng bagyo ang pulupugad akong kaysa hindi makontrolar no kapin pagid kon ang pagtupa sa ulan nagaumpisa sa mga nabukid na porsyon sa mga lugar. In fact, sumunod to suno kay Ma'am Cindy Ferrer ng spokesperson no, sa OCD Regional Office 6 wala pagid officially sila nakabaton sa mga submission
sa kompletong number of families nga napiktuhan para sa pagbabaha. Only si Palay City parang siya nakasubmit sila dito kay may area magaling si Palay nga muna kwan nga pamilya may ginbutang man sa secure nga lugar. Ay kay nagawayan ng tuya silang kawayan nag-inform sa amon pero hindi pa detalyado kag wala pa gid kompleto nga number. Pero dito sa Sipalay, nakasubmit na kaina sa iyang local diary mo. So sunod rin sa kay Ma'am Cindy Ferrer, metras tanto naway pang transition nga pagdula sa mga habagat. Monitor gid gihapon na diri sa ang mga local diary mo. Bacolod City sa mga surnexo, nagakuha naman, kabalik naman ang kapaang sa tiyempo. Nagapakita na siya rin nga adlaw. Kabalogit sa mga basketball kita boss eh. Sila niya yung kwalang to ni mga sapatos nila Nelson Max mo. Yung na nila shot karon. Basibla kon mabiyaan naman. Sa rin pangalayan, taga-parayon na reminders ang OCD sa publiko na sakupan sa Rion Size. Expected naman nga magguwa ini nga bagyo subong nga adlaw per pag-asa naton kag ini di naman makadala sang halit pa diri sa may aton nga rehiyon pero ang ginabantayan naton subong ang mas ginpabaskog nga habagat tugaman gani isinisang bagyo nga si Carding kag maga-experience siya pa sang pag-ulan-ulan ang rehiyon sa IS. But sige man ang amon nga pag-send sa advisories kag pagpahanumdum sa aton nga mga local bureau post ka dapat preparahan nila kag i-alerto ang aton nga mga pumululo. Pag-gabi naka-receive na kita sa mga data regarding sa empty evacuation pero ini sa Sipalay pa lang may mga 17 kita ka pamilya compose in sila sang 74 ka mga individual ang nag-preemptive evacuate sa Sipalay City tungod gani sa mabaskog nga pag-ulan. Kaya man kita reported sa may kawayan pero wala kita sang exact na data. May mga affectation man kita sa ilog, sa Kabangkalan, Inubaan, even gani dira sa may Talisay. So, ginuhulat lang galing nato ng official report sa lin mismo sa ila. Sa ating mga pumuluyo. Kabayo sa palayag ni Ma'am Cindy Ferrer, ang OCD spokesperson diri sa Region 6. So, nga panugang, aligmat gid kag kung makita nga mga pagulan sa mabuking nga bahin sa porsyon sa inyong mga lugar, dapat alerto kung lara ka nag-istar sa kilid sang kasubaan o kung mga flood prone area. Ang atong balita gikan sa OCD, bulog na tulong sa Inos Kalwansan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na Art Taghopon, balita gikan sa Bacolod City or sa Special Assignments, mga kaaksyon. Daligi lang aksyon na Marlon Hinovia standby sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dire kita na sa mga kaaksyon ta kung ang salakyan ninyo
Una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa mayoriya sa mga LGU sa Negros Occidental. Nagkansila sang klase bangod sa Bagyo Carding. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga 24 o 25 taran ka mga local government units sa kuna LGUs dari sa Negros Occidental ang nagpagwa sang executive order ang iban ginpagi lamang sa public advisory. Kadamo ba 25 out of 30 pilatangani ka banwadi kag syudad? 31 kay ang iban ang kalabadan sila kahapon pa lang nagpagwa sila una advisory dason executive order gin-issue nila sa mga Lunes. Sila sa rin nga mayor ko na local chief executive. Isa lang dari sang na kuha tang executive order nga wala lang yan nag-kansilar sang klase kundi nag-kansilar pagid sang trabaho sa gobyerno at sa ina sa nga City Hall ang iya kasunod sang Victorias, no? Suspended man ang trabaho. Kung mo wala man trabaho, wala pagid klase man? Victoria City lang na. Ang karabanan niya nga mga nagpagawa sa executive order balik klase lang yan sa taran-taran nga level. Public private schools. Ang trabaho sa talatapan sa gobyerno yan nagapadayon. Ang La Castellana, taran nga level, kansilado, sa bayan sa Moises Padilla, sa Isabela, Binalpagan, Cabancalan City, ang sa Ilog, kansilado man, Kawayan, Sipalay, sa Cantone, ang sa Hinubaan, sa Banwa sa Kanigaran, Himamaylan, Morsya, sa Ibi Magaluna, Valladolid, ang Tago, La Carlota, Victorias, Pontevedra, kag sa Silay, kansilado man sa Talisay City, sa Manapla, sa Pulupandan, kag sa bahin sang Banwa, sang San Enrique. Iban sa ato sa nga pag-istorya sa kaya Provincial Disaster Management Program Division Head, Dr. Jeffard Kailian, ang balantayan dari amaning pag-ulanbla, no? Kaya ginapa enhance pagid ang ginatawag nga southwest monsoon ang habagat ito nga tisiling niya wagit mas ang direkta iyang epekto ining Bagyo Carding diri sa Negros Occidental pero halalungan ang mga flood prone city or municipality sa ang may-ara sang baybay nga area Action Rex, no? Kag ginapahalo nga man gani ang mga may puluyan sa bisang suba ang may balay nga ara sa landslide prone area kag kung kinahanglan ipatigayon ang ginatawag nga preemptive evacuation himuon din sa nga local government units kay manti ambal di kailian nagligad may-ara na yung daan sang temprano nga advisory mo ang National Disaster Risk Reduction Management Council kung na NDRRMC kag ang DILG sa nga direktiba nag-restaurantarang nga mga LGU nga kung kinahanglan ipatayan ang preemptive evacuation dapat imuon sa mas temprano pa para nga hindi maulihi kundi hindi maalang-alang kapaputang sa peligro ang mga residente sa sina nga lugar. Si Governor Bong Lacson, masako-sako pa kay maisa ka event rin sa Maayala, no? Una ni sa first ni sang Bamboo Fair, no? Bamboo Fair, September 26 to 30. Ari pa sige-sige patari ang aktibidad kag karon sa hapon may ara sa tabulong-pulong dari ang DOST Secretary bla si Renato Solidum. Ang ka-action yung gikan sa Kapitol Action na Malot Hedovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Kadtuan tanang balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo.
ini may kang tanan sa uplan signal ginactivate sang NOCPO bilang kabahin sang preventive measures sa paglaslas ni Bagyo Carding, no? Kag gina-follow up pa ni ang sa area sang La Carlota ho, may gin-kidnap kuno nga hindi naman ni bata ni. May pamatanon nga gin-kidnap, no? Ginsakay kuno sa van nga ini hasta subong way pa makapauli, no? Sa La Carlota. Sinong sa La Carlota gani? Si Major Garinganao, no? Base kon maka-update man ni Saxon John Diaz sa sining balita sa La Carlota, no? 4 ka mga suspect na nagpatay sa isa ka kafgo sa banwa sang Moises Padilla na kilala na biktima madugay na gidman or madugay na gid nga gina-target sa mga suspect. Yari ang kaunan sang balita ni Action John Diaz. Action John. Action Rex, ang NOCPO ang naka-alert status naman sa karon bangod sining typhoon kung si Bagyong Carding. Action Rex kay diri sa southern portion sa Negros Occidental ang report ni namaton sa NOCPO may pila didto ka mga areas nga nagasaka na gid man ang liberasyon tubig plus sa buong nagabulig naman ang PNP sa pagpatigayon sa search and rescue operation ang matatiyon sa evacuation. Action Rex sunod diri kay Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO din activate na ang Oplan signal sa PNP. Ining Oplan signal Action Rex ini sa simultaneous nga ginapatigayon diri sa may pungsod Pilipinas kag ang guidelines sa protocol sini ang nakabase manner kon naka-align sa guidelines ng Campo Crambe. Action Rex sa idalom sa Oplan signal required ang kada police station nga maghatag sa situation report sa may provincial headquarters ng NOCPO agud ilang nga mahibaluan ang sitwasyon sa nagkalain-lain nga local government unit. Subong man sila ang kinanglanon nga mag-upod sa mga search and rescue operation bilang dugang nga mga personnel kag kamangin na madasig ang pagresponde sa mga otoridad. Action Rex madali ni Catalogo iri na sa southern portion sa Negros subong pertingi kasakot dito mga PNP kay nag-assist sila sa DRMO kag sa pila ka mga responding units para masiguro nga hindi ma-delayed kag hindi magtugasan na naman nga accident. Action Rex datos diri sa NOCPO so far wala pa gid man sa typhoon related incident na opisyal na record sa may kapulisan pero subong sige pang ilang monitoring ilabi na dito sa area sa hinubaan sa may Kawayan. Action Rex kag sa bahin man sang ilog kaya ba doon ni Catalogo wala man di untat ng kapulisan pero sa NTON nga magluntad ang emerensya nagpasalit diri sa Catalogo nga kapulisan na imo gitawgan sang publiko kag sinaglayon nga magaresponde. Yari si Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Aton nga tawag sila nga search and rescue unit every station. But right now, sir, we are monitoring through our Oplan signal. Pag-isa nga Oplan signal natin, sir, gin-train natin ng mga personal natin to upgrade at to update our set trip, sir, every 3 hours. Mayroon kita sa set trip every 3 hours na nakasubmit na natin ng mga signal of officers on lower units. Kina-update nila ang aton na provincial level. Din ang aton nga signal provincial officer natin naka-update mas regional level. Balik sa kung sir, kina-update kita every 3 hours. So, na-state na dito sir with the template nga ginbuhat natin nga align mas aton nga National Disaster Risk Management Unit and Operation Center of the Campo ang ina-sir nga standard template for reporting na-implement na sir atong pag-increase man pagsulod ni Bagyong Carding. Nag-activate man na synchronously kung nag-activate our national headquarters, ka-activate man kita sir in line with that synchronization of information given to our lower units kung ano ang status sa ilang locality. For instance, nga tabo sa Kawayan sir nga may mga flooding areas dito and numbers of families and individuals were evacuated because of the rise of water level sa ilang area sa Kaliling especially. So may na-report na sir natin sa aton mga signal PCO natin sir.
Aksyon na Rex si Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Sa ibang pang balita, in-update nato ng kaso sa pagpaglutang nagluntad dito sa area naman sa sitio Kabayabasan, Barangay Montilla sa may Banwa sa Moises Padilla, kusarin patay gid isa ka-active member sang CAFGU sang Philippine Army. Aksyon na Rex nga mo ni Joselito Raboy y Alastra, 40 anyos, ini sa residente bang sang sitio Kabayabasan, Barangay Montilla sa may Banwa sang Moises Padilla. Action Rex. So, diri kay Police Major Jurito Bose, ang hepe sa Moises Padilla PNP. Sa karon na-identify nila ang 4 ka mga membro sa CPP-NPA nga mga ginatudlo nga naglutang sa niting kay Raboy. Action Rex. So, diri kay Bose, nakilala nila ang mga suspect pinagi man sa intelligence monitoring, intelligence unit reports kag sa Philippine Army. Datos nila Action Rex. Kasubong man ang pagkumpirmar sa pila ka mga saksi kag residente sa lugar nga nakakita sang krimen kag mga residente nga ginlabyan mismo sila mga suspetsado matapos makometer ang pagpanglutang. Action Rex. Sunod diri kay Bose, hining 4 ka mga suspect, hindi lang alay nila pangingadlan kung wala pa na-file ang kaso. Pero according sa iya, miyembro ini sila sang Sparrow Unit, sang CPP-NPA na nakabase sa may probinsya sang Negros Oriental. Ining 4 Action Rex, armado ini, pero suno sa mga nakakita, short firearms lang ang bitbit nila. But silingon hindi visible, ining ilang armas, kaya pwede lang ilang matago, ilabi na sa tiyon nga sila nagpalagyo Action Rex matapos ang insidente. Dugang pa rin ni Bose, ginapamangkot naman nila ang asawa, ang imata sining biktima mismo ni si kay Raboy, and sunod diri sa ila, ginaulat-ulat na nga kung ano maging desisyon diri nila, pero unahon na nila, imos ining bangkay, kag mahaya ini or even siguro Action Rex so nilang malubong, and at the time probably nga mapasakay ng kaso kay tikon na hindi rin man nila nga for increased proceeding, most probably i-undergo sa regular filing ang case nga murder batok sa 4 Action Rex ka mga suspect nga wala naman na ginatago ka mga kapulisan, mga miyembro ginman sa CPP-NPA ang ila diri nga ginatudlo. In terms sa motibo naman Action Rex, sunod diri kay Bose, angot sa trabaho nila bilang mga CAFGO, amo ning rason nga ginalantaw gid kun anggulo nga ginatutukan sa kapulisan. Kaya ba diri ni Bose, kung ang pamilya magambal, wala sila sang nabaton o kung nakabalo nga may mga death threat na nga nabaton ining si Raboy. But silingonti, wala ginakapalabot wala sa ila, ining biktima nga may pagmamahog sa mga kabuhi. Pero sang nagpadigayon sa mas madalong investigasyon ang kapulisan, nakaistorya nila ang pila ka mga kopdanan sining Raboy nga mga kapguman. Suno sa ila, Action Rex, may madugay na sila nga daan nga threat o kunabi pagpamahog, kaya ginalagas sila allegedly sa mga CPP-NPA nga nakabase sa may Negros Oriental. Inining sila Action Rex, sunod diri kay Bose, visible gini sila sa area kung mag-identified sila sa ilang lugar na sila mga miyembros ng CAFGU. Kaya aktibo sila nga na destino diri sa may Delta Company ang 62nd Infantry Battalion sa may Upper Mambalyo sa may Barangay Quintenrimo sa Banwa sa Moises Padilla ay sama sa nabukid nga porsyon sa nga Banwa mismo Action Rex. Nalalabot sinambal diri ni Bose ang area kung saan inaglabay sa natabo ining krimen sa Porositio Kabayabasan, Barangay Montilla, ginakabig ining nga daan sa nga kapulisan nga NPA o kung terrorist infested area. Buti nga damo dara sa presensya sa mga rebelde nga grupo Action Rex. Isa man sa gina-monitor kagugot ginabantayan sang mga otoridad. Ang baldari ni Bose kay kumudugay na nigili amo na siguro natempuan gid sang mga rebelde nga nagaisahanon ining biktima samtang nagamaneho sa iyang motorsiklo padulog na ni Action Rex kay nabukid na nga porsyon dira isolated area dito kagin tambangan ginapapundo lang sining 4 kagin paarak kan sang lupang. Nakaangkon ini sa madamo nga pila nga lawas, may sa ulo, lawas pa Action Rex, nga motugin tunaan sang iya kamatayon. Subong hindi pa nila identify kung nga kalibre sang armas lupang ang gigamit sa mga rebelde labi na sa pagtiro patay. Sininding kay Raboy, pero ang balda rin ni Bose, nga siguro kung nakagwa na ang medical legal nga examination result diri sa iya mismo nga bangkay, amo man ang autopsy exam result kasi Action Rex mabalanan nila kung ano nga kalibre sa armas and ila mapaidalo minit sa ballistic examination para matumod kung bala Action Rex ang muniging gamit sa to sa ibang pagod nga mga kaso. Yari si Police Major Jurito Bose.
As of now, may araw na kita names and suspects na nagwa sa apat to. So, we are waiting for the wife na matapos ang tapuan. Hindi na doon siya ma-disturb po subong. Nag-ano pa sila sa biktima, no? Maybe most probably, after siguro ng burial, may istorya natin siya tapos for filing of appropriate cases of murder. Pero ano ang mga suspect na lantaw nyo? Tuod din man tong NPA? Ano natin sa investigation natin, no? Ang connection nila is according sa Philippine Army man at saka sa other ng mga intelligence unit na within the AOR, they are members of the alleged Sparrow unit ng New People's Army daw from the Oriental. So kilala mo sila, pati sa mga witnesses natin, identify sila na na sila dito ang nagwa. Kaya sa mga balay ito, naglapay pag sila magapang gapang istorya pa, na daw gapang buwan pa sila pwede lang mga tao. Isa man na natin, kay according sa asawa, wala man daw siyang daw death threat sa Yamana. Isa man na sa atin na pero may mga other na mga personality kita sa mga kapgo nga according sa nila is ginatarget sila, dugay na. Ginahinay sila so sabat isa pa sa ginalantaw natin ng mga model, no? Pero so far ang ginakuha natin is isa sa ginakuha natin nga is because very visible siya siya yung daligin sa balang because nasa government side siya. Kasi atong area na kuhanan sa iya is ginatawag na itong infested area sa mga CTGs. Also, si Police Major Rico Bonte ang bagong hepe ng Mrs. Padilla PNP. Ginaulat na ito ng update kay aplikado naman ang kapulisan sa pag-fire ng kaso. Sinayaan ko sila nga side dito, sila na Thailand, dinilis ang kaso ang mga suspect. Pero ang bagdari ka ni Mr. Bose na kadepende ni Kapon sa desisyon sa pamilya kung ano dari ang mga ginakasya nga kaso mismo, Action Rex. Karon na, may balita kay may mga minor nga rin sa fling sa may Nokpo, sa may Kawayan, doon nagbalik dari sa may Negros si Police Major Gary Alan Rizuma sa ito nagbulos sa may Kawayan Action Rex kay promoted na si Police Lieutenant Colonel Anthony Grande. Sa atin nagalin si Gary Rizuma daw formerly sa Manapla, sa Binalbagan. La Casliana. Ha? Sa Kagiman na sa Casliana Action Rex. Tapos after sina, kay Captain to sa that time, na-promote siya nag-silos, sa second silos sa may Iloilo. Dito sa Dugay, mga subrato sa kunay sa Katuig, di subong doon nagbalik din sa Action Rex sa may Nokpo. Kabaloka, si Lieutenant Colonel sa Bando, tubla sa Inigaran, gin-relieve man to sa may Inigaran, gin-silo man sa Capiz, ang si Police Lieutenant Raymond Cruz sa may Kabangkalan, gin-relieve man, gin-balik man siya Dictolongga sa may Gimaras, and then may mga reshuffling subong, si Sir Kulanag from Nokpo Headquarters, tapos mong sa may Victorias bilang deputy, and then may nag-abota, doon may mga duha ka mga police officer nga Vargas ang apelyido, pero doari di subong sa Nokpo, basta may kita na umang nga mabulos, kaya bakante subong, wala pa hepe Kabangkalan, wala hepe ang Hinigaran, may mga promoted do sa Sagay, si Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape promoted na. Promoted man, Lieutenant Colonel? Oo, from Major do Lieutenant Colonel na sa Subong. Hindi may pinapagit sa mga police officers nga promoted na, ginaulat-ulat na lang ang order kay Subong ang mando galing din sa Pro 6, kaya mo nagkakakibot na rin Nokpo, kung kailang may i-relieve, may silo, tikinang nila Action Rex ang mga police officer nga ipang bulos dira sa mga pwesto. Ang consolidated report sa mga bagong hepe, i-report na nakakabantay sa tumakakson sa mga pinakamayos ng public affairs program sa Action Radio Bacolod. Balitagikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo, Action John Diaz. So nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, malakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Nokpo
dito sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang aksyon na Eric Magbanwa kagangato sa nga mga out of town reporters, no? Daligid lang Mighty C kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang mag Mighty C kita, no? Alkaline base nga vitamin. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo.
Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan.
Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno. Bangod man sa Aksyon Balita, Banak Buligi. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak Buligi. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, malakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una
sa tamang balita una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:11 ang aton oras 1:11 mga kaaksyon, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon, ha? Standby na ay kay kwaunta na yung balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa may diferensyabla sa pang huna-una or paminsaron na nakastiguhan matapos nga ginkarnap ang isa ka salakyan kagabi sa Barangay Tangob. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric. Aksyon, Rex, sa belated happy birthday na lang, Thank you, Thank you. At least na tapos ang misyon, Oo, gani. Kag naplastar sa gusto, no? Aba, pwerte, Bisan gaulan-ulan, sige lang, Ati, at least mabugnaw ang pagsaulog. Oo, Kag marami ang nainom. Ba? Dahil sa maginaw na panahon. Aba. Natagalig ka ngayon, Kita mo, ang iba nagadansing. Oh. Nagadansing sa alang-alang. Gadansing sa tuod, no? Oo, daw Perting show up ya. Daw siya pa yung birthday celebrant. Oo. Ayo di purma. Ay, grabe, no? Ito ang tanan na pakanta mo gabi sa birthday mo, no? Oo, tanan-tanan gina. Daw wala kisa may nagkapamalipad, Alaban, Daw forte ang imong birthday, no? May kanta, may saot pa, Mogit. Oo. Umayo kitang randa din ni Action Felix, no? Ba, perte, So, kapilipan si Maninay sa iya ba? Malang wala si Manina ito makaupod. Ate ko nawa isa na damukulang siya. Pag tindog ya pa lang. Kasi siguro nga, uy, mano ka da iya? Kalma. Kalma ka. Oo. So, gabi daw, iyagin gabi tanan. Oo. So, yun Mayo pa man, na daw, mayo tong kumpas gabi. Oo. Mayugid. Si Palirubin to na ganahan man, no? Oo. Napakanta mo si Palirubin na lang, alam na nagkibot mo ko ba? Kanta mo si Palirubin, le. Uy. Sabi ko, ulog-laog lang makanta sa makanta. May tinago man mo. Ganit ito na, kuha na, napakita kita. Laban. Ang mga tinago, no? So, sa sunod mo naman nga birthday, Oo, Ma-disco naman kita, Oo, no? laban. Ma-disco kita. Disco song naman, Sige lang, at least tapos-tapos, Oo. Nalampuasan Action Rex, Gani man. At least, Another year naman nga celebration, Another 100 years, Gani, plus 55 Magdukoy-dukoy to mo. na. Ayo di purma. Plus 55 to 110, okay na nakitad mo. Ayo. Kaya baston ka na nga nagkasaot, no? Laban, Sige, chimpo mo lang. Oo, langalan ako sa tsimpo. Sige, kaya nga ining biktima lang pagkastigo sa mga bystanders. Arak gyapon ginabulong diri sa may Corazon Occidental Tiliban Memorial Regional Hospital. Kaya naabtan sa kagabi sa mga pulis nga ginamab sa mga bystanders. In fact, daw nalipungan gini siya sang sobrang kastigo sang mga residente matapos nga nadiskubrihan nga ginkarna pinigli ang salakyan nga ginapanigiyahan ni Rojimel Aurelio, 45 anyos, taga Purok Pasinadjahon, Barangay 12. Ining nakastiguhan action na siya mo ini si Dexter Estimado, taga Purok Langka, Barangay Nalagsan, sa kopini sa Manuasang La Castillana. Nasunod sa pahayag ni Police Major Jory Puertong, Hepe sa Station Number 8, nga kagabi ang Honda Accord ni Aurelio daw na overheat dira sa Madalan sa Raxon sa may highway sang ako daladaranerta highway sang Barangay Tangob. So ang ginimo sini ni Aurelio nagkuha ini sang tubi agod nga basehan ang overheat nga salakyan. Pinili niya nga asawa nga matiyon-tiyon nagsunod ini gulpe si Estimado sa salakyan ni Aurelio kag dito gin drive ini palagyo kag sa kakibot sang asawa nga ara masunod sa salakyan na tabuan nagtugpat ini Rex kag dito in flash alarm ini ang among carnap vehicle kag na-recover ini kagabi dito sa may Ako Housing Circumference Road Barangay Alis kag dito man natabo ang pagkastigo sa sining alleged
may diferensya sa panguna-una nga si Dexter Estimado. Yari ang parayag sa hepe sa police station number 8. Bali, ang ating mga victim na overheat ang salakyan sa may highway sa Tangog. So, pinbuksan niya ang hood tapos tinatubig, kina-overheat sa salakyan niya. Kaya man sa passenger seat ang iasawa, nagiging. Pag tinatubig, may hulpi nagsakay na tao. Kaging bandar, sira ang hood ng bandar, nagpurhot. Ang asawa, nalumpat niya sa salakyan. Ikipot siya kalay na tao nagdad yung salakyan nila. Yan mo tinimo nila nanawag sa police station na naging plus alarm ta. Mo na naharang niya ang salakyan kag na-apprehend niya at mga suspect. Ang batik ko sir, doon nakastiguan pa na siya sa mga bystander da? Okay, naharang siya. Tapos daw unruly sa kayo. Pati ang aton na victim, naukot-ukot ko na sumbaga ni siya. O doon nalipong kini siya. Sumara sa hospital para ipasipiskan sa pamilya. So na pamilya ko nung may diferensya sa utok niya. Pero ipagay atong kaso niya kaya hindi na ito niya mga may diferensya ang utok kung wala medical report. So ipostog ni sir ang kaso sa iya? Oo sir, ipostog rin kaso. Anong kaso nga to bangon niya ni sir? Karnaping higit kulpi lang yung driver niya ang salakyan. Tapos ang victim sa kipot lang niya, kulpi nag-anda sa salakyan niya. Ang asawa kasi may passenger seat na kumpat. Kipot na tao ng driver. Para ang element sa karnaping. Why ba ni background sa drugs ang suspect sir? Wala man sir, kay sunod sa pamilya nga may diferensya ko nun sa utok. Mamuni nga paris pakulod, ipakulong nila. Pero hindi ko nalitinsa niya sa pagpailang kaso. Action Rex, si Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station number 9. O kuno number 8. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric magpanood ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. 33 anyos nga lalaki nalumos sang magtabok sa suba. Patay. Kaduan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib pa Cadiz City anay kita para talunsay taniyo Dalig lang aksyon Nelson Patinio standbayan ay kay unahon tanay si aksyon na Roger Gotib sa siyudad naman sang Cadiz nga kuan gini siya nga nagtabok sa suba ba si dalom guro ang suba nga nalumos guro ini kag ti matapos nga nalumos ti plus nga sulog pa siguro sang tubig ay gid tigayon siya lang ni isang nagtabok ni yari ang kaundan sang balita ni aksyon Roger Gotib sa detalye aksyon Roger. Action Rex, dead on arrival sa hospital pasado alas 3 na sa hapon kahapon. Ang isa ka 33 anyos nga lalaki matapos nga ini tabok sa suba kang ini ang nalumos. Ang biktima gikilala ini kay Jude J. Cabagte alias Ayo, residente sa Purok Paradise, Barangay Paraiso, Siyudad sang Sagay. Suno sa report, ini siya nagtabok sa suba kag nakainom-inom na sa makalubog ng limnon. Pagkatapos ini wala na makita kay mga isang ini siya ang gin-report nga wala makabutwa, gilayan nga responderan man sa makatapos sang rescue team sang Siyudad sang Sagay sabay sang DRRM. Sa sobra isa ka oras sa pagpangita sinisaya subugod alas 2 ngayon siya ang nalumos alas 3 ng hapon nakita siya sa amo nga suba sa gidala sa bahin sang Alfredo Marañon District Hospital. Ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Payag siya sini nga utod nga ini may ara man diferensya sa panghuna-huna kag wala sila makaibalo kung bala nga nagtabok ini sa abo nga suba nga sa din suno pa sa mga taga DRRM hindi gid man sila nga may pagbaha o kung mabastog ang tubig tungod kay dulo-dalo malang kahapon bangod siguro sang ulan sa bukid. Ideklarar ba sa kapulisan nga wala sang foul play kamatayon sa sini nga biktima. Report gikan sa siyudad sang Cadiz pa ako sa siyudad sang Sagay para sa aton sini mga ka-aksyon na mahilig magkape, liwat aton niya remind ang Life Extension Coffee Mix
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you! Salamat kinaksonda, Roger. Go team! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon naton, ariyo gina-recommendar ta sa inyo, san bayan ay aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos. Ini may kang tanan sa life extension na vitamin D3, no? Baluka supplement ini or supplementation para gid sa aton sining lawas, no? Balita ni Aksyon Nelson Patinio, may isa ka or tatlo ka mga personahon na dakpan nga nagasugal sa syudad sang San Carlos. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa tatlo ka mga persona na dakpan sang ginisa nga puwersa sang kapulisan nga nagahampang sang tungit sa sitio Kabungahan, Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos ang Domingo nga adlaw, Setyembre 25. Sa ginisa nga puwersa sang San Carlos Police Maritime Group kagasubong mansikan mobile platoon sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr., hipi sa San Carlos PNP, na tigayon nga madakpan ang mga suspitsado nga ginkilala nga Sanday Julito Basco, 35 anyos, kag isa ka construction worker. Residente sa sitio Kabungahan sa among syudad. Riley Moran, 26 anyos, kag Jimmy Moran, alonsay pumuluyo sa among sitio, barangay kag syudad. Nakuha sa mga suspitsado Action Rex ang 630 pesos nga kwarta nga taya sa illegal nga sugal kag isa ka sitsang baraha. Nahunong sa karon Action Rex sa custodial facility ang tatlo ka mga suspitsado kag natalana nga pagapasakaan sang kaso. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, kaaksyon niya Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Gikan naman sa Banwa sang Isabela, isa ka tricycle driver arestado sa isa ka drug by bust operation sa among Banwa. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Gikan naman sa Banwa sang Isabela. Sa detalye Aksyon Vidya. Action Rex, arestado ang isa ka tricycle driver kag ginagkambigman bilang isa ka street level individual sa isa ka drug by bust operation sang Isabela PNP tag alas 12:30 sang udto kahapon, Setyembre 25, 2022 sa may bahin sang Facoma Village, sakop ini sang barangay Gintubhan sa Banwa sang Isabela. Ginkilala ang subject sang operasyon sa kay Richard Hinesera, 35 anyos, kasado kag residente sang barangay 7 sa Banwa sang Isabela.
Sandig sa report sang Isabela PNP anay drug surrendery si Hinesera kag ginakabig man bilang isa ka street level individual. Ginpamunuan nanday Police Captain Joseph Partedas kag Police Lieutenant Dante Balinario ang pagpatigayon sa nasambit nga operasyon sa di nagresulta ini sa pagdakop sa kay Hinesera. Nagkuha gikan sa paginakop ni Hinesera ang duha ka mga magamay nga mga sachet sang ginapatihan shabu lakip na ang buy-bust item 500 pesos nga amo naman ang gingamit bilang buy-bust money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Nagabugot sa 0.230 grams ang ginapatihan shabu nga nagkuha sa paginakop sang suspect kag ini ang nagabalor 1,564 pesos. Sa karon nagkahunong si Hinesera sa kustodiya sang Isabela PNP. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito, Aksyon VJ Apasible. Una sa balitaw na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang Isabela, no? Salamat kidaksyon na VJ. Constipation ang problema ninyo, balokang constipation. Amo ni sa ang mother. Mother. Iloy sang tanan nga mga diseases sa Evergreen Herbal Capsule ang katapat sina mga kaaksyon, no? Evergreen This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad,
iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa to sini nga pangalagad pasensya ginang way ta malabutan na pikitigid ta sa orasan ta, buwas bawi lang kita mga kaaksyon sa iban pa nga mga greetings naton nga way ta mabasahan, no? Sige, salamat gid sa inyo sini nga pakigupod mga kaaksyon namon sa kanginan diri sa inyo sini nga palatuntunan sa aksyon balita banat bulig, aksyon BBB in short, no? Sige, salamat gid. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dilig Lamang Madugay. Upod kay aksyon, walma sugaton. Ako naman ang inyo si aksyon sa kanginan. Aksyon Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat, madamang salamat sa inyong pagpamati.